Sa number 7, vlogger kag iya live-in partner dakop sa buy-bust operation. Detained karon sa custodial facilities ng Station 2 ang vlogger kag iya live-in partner matapos sila nadakpan sa buy-bust sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Purok Magtiayon, Barangay 10 sa Bacolod City, Martes sang hapon. Ginsiling ni PDEA Negros Island Region Public Information Officer Agent Keith Capili na si alias Christian, 32 anyos, among subject sa buy-bust. Nadakop man si alias Joselito, 35 anyos, isa ka vlogger, matapos makuhaan sang isa ka pakete sang suspected shabu suno kay Kapili. Na-recover sa operation ng ginabulubanta 50 gramos ng suspected shabu na nagabalor 340,000 pesos kag isa ka improvised tutor na may residue sang suspected shabu. Nakuha man ang buy-bust money, cellphones, 8 ka bank books, 5 ka ATM cards, kag isa ka shoulder bag. Ginakwestiyon sa pamilya sang vlogger ang pag-aresto sa ila himata, pero sunod sa PDEA, ila man ina nga kinamatarong. Kaso nga possession of illegal drugs ang ipasaka sa vlogger. Samtang Section 511 kag 12 sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang pag-aatubangon ni alias Christian. Ang main subject is ang iyang ka-live-in partner. During the buy-bust operation, nang nadalaman siya sa operation. May nakuha siyang isa man ka sa sachet. We had conducted series of intel and intel validation man kag like TV surveillance operation until such time na nakakonduct sa successful buy-bust operation.